komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nga panguna nga mapagulong dinalan sa mga balita lokal, Balitang Transit Incorporated nagklaro wala sang kanselasyon sa biyahe sang Ceres Bus. Kulangan ginsulod sang kapulisan na pulo ka mga motorsiklo, anong ka-tricycle kag 3 ka bisikleta kumpiskado. Sa balita nasyonal, Malacanang nag-apilar sa Kongreso nga hatagan special powers si Presidente Duterte agud masolusyonan ang krisis sa COVID-19. Pilipinas magabaton sang 3,000 ka mga test kits gikan sa Singapore. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Marso 23, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sila. Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. 7. Wash your hands often. 8. Stay away from others in your home. Use a separate bathroom. 9. Avoid sharing personal items. And 10. Clean all surfaces that are touched often. For more information on COVID-19, visit cdc.gov/COVID-19. Let's take care of ourselves and each other. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
numero 1. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 6 minutos na nagaligad sa tagna ng alas 6. Detalye na sa aton nagapanguna ng mga balita lokal. Ginklaro ni Jade Ceballos, Legal and Media Relations Manager sa Balitang Transit Incorporated, nga wala sa kamaturan na nagalapda nga balita angot sa kanselasyon sa biyahe sa series bus. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahig ni Ceballos nga hindi dapat magpati sa masala ng impormasyon nga gina-post ang bisan sino lang sa social media, ilabi na sa Facebook. Sunod kay Ceballos, nagapadayon ang ilang biyahe sa bugos nga probinsya. Abiso pa ni Ceballos, agud makalikaw sa sala nga impormasyon kapag patalang, mas pagkamayon sa ang publiko nga sa ila opisyal nga pahayag lamang magpati. In kaso naman nga para sa sere sa dala ng isang kapasahero nga hindi magpondo, butsilingon sini nga napuno na ang social distancing seating capacity sang bus. Angot din nanawagan si Ceballos ang pagbinuligay sang kada isa, ilibina sa sining makalanusbo nga sitwasyon bangod sang COVID-19. Ang riding public nagatalang, so dugay-dugay may matext sa akon, si daw ka luoy bala sa ila. Like kung may mga importante pa na-display karon nga hilikoton, hindi masiling nga hindi na lang maglakat kay wala biyahe, pero sa kamatuoran niya ara lang kami gyapon nga ara dala mga units namon sa terminal. Si Jade Ceballos, ang Legal and Media Relations Manager sa Balitang Transit Incorporated. Napulo ka motorsiklo, 6 ka tricycle, kag 3 ka bisikleta na recover sa Police Station 6 matapos ginsulod ang isa ka bulangan sa boundary sang Barangay Takuling kag Barangay Irihsyudad sang Bacolod. Sunod kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station 6 nakita sa mga nagabulang ang pagsulod sa kapulisan rason nga ini sila ang nagdinalagan. Sunod kay Bonilla, dala sa pagpalagyo sa mga nagabulang ang manok kag pusta nila. Gin-turn over ni Bonilla sa Bacolod Traffic Authority Office sa bitaw ang motor kag tricycle nga ila na recover. Dugang pa ni Bonilla sa Purok 5 Pentevilla Subdivision, Barangay Takuling, ginpilin sang nagpamulang ang tricycle, motor kag bisikleta. Samtang ginumpisa na ang border control sa siyudad San Talisay, base man sa mando ni Talisay City Mayor Neil Lizares III. Sa interview sa Aksyon Radio kay Police Senior Master Sergeant Reginald Suelto, Border Control Commander, umpisa sang kahapon nga adlaw Domingo, duha ka ma-check up border control ang ginpamtan sa dalan sakop sa Barangay Zone 15 kag Circumferential Road, Barangay Matabang sa Muman nga syudad. Duha pa ni Suelto, 3 ka ahensya sa syudad San Talisay ang nag-ausisa sa masalakyan kag pasahero nga nagasulod sa din ang kapulisan nagaserbe bilang security sa duha ka mga borders. Ang mga personal sa Talisay City Health Office ang nagakuha sang body temperature gamit ang thermal scanner, samtang ang mga miyembro sa CDRRMO ang nag-spray sang disinfectant sa mga goma sang salakyan. Ginpasaka na kahapon Domingo sa Police Station 3 ang kaso nga illegal nga pagbaligya kag paghupot sa ginadilian nga droga sa idalom sang Republic Act 9165 batok kay Oliver Hong, 47 anyos, ang Zone 2, Barangay Hanumanan, Syudad sang Bacolod. Si Hong ang nadakpan sa bypass operation ni Police Captain Richard Pajarito, hepe sang Police Station 3 sa Ungban Pension na House, Barangay 13, Syudad sang Bacolod. Na-recover kay Hong ang 25,000 pesos nga bilis sang shabu, kalakip na 500 pesos nga bypass money. Sunod kay Pajarito, ginakabig nila nga street-level individual si Hong nga isahanong nagabaligya sang shabu. Nakasulod ang impormasyon kay Pajarito sang pagbaligya ni Hong sang shabu sa rason nga iya inigin baklan sa asset nga nagresulta sang positibo nga operasyon. Preso naman ganoon sa custodial facility sa Silay PNP ang duha ka high-value target sa bypass operation sa Purok Ipil-Ipil, Barangay Mambulak, Syudad sa Silay. Ang nagladakpan ginkilala nga Sanday Romolido Arias kag Danica Bacasmo, tanan nga edad sang 25 anyos kag lunsay pumuluyo sa Purok Riverside, Barangay Banago, Syudad sang Bacolod. Sa pagpanguna ni Police Major Rolly Pontivella, ang hepe sa Silay PNP, nakumpiskar ang 7 ka gramo sa ginapatian shabu nga nagabalor sang 105,000 pesos, 500 pesos nga bypass money, isa ka motorsiklo kag drug paraphernalia. Ginpaidalom na sa laboratory test na nakuha nga shabu, agud nga ebidensya sa pagpasaka sang kaso.
Sa dugang nga mga balita lokal, patay ang 70 anyos nga lalaki matapos ginlabo sang ginaligar may diferensya sa panghunahuna sa Puruksay, Sitio Cogon, Barangay Abaca, Banwas, ang Kawayan. Ang napatayang ginkilala kay Cornelio Tapil, samtang sospetsadong ginkilala naman kay Jolan Pajardo, 41 anyos, tanan nagapuyo sa amuman nga lugar. Sa pagpangusisa sa Kawayan PNP, sa panaysayon sang saksi nga si Celia Areca, ang biktima nagatindog sa gwa sang iya balay sang nalabyan sang suspect. Gulpi na lang nga gingabot ang ginataklos nga binangon sang biktima kag ginlabo sa iya o kung sa iya rason nga sa iya kamatayon. Dugang pa ni Areha hubog ang sospetsado sang mahimo ang krimen. Preso na sa custodial facility sang Kawayan PNP ang suspect matapos nga madakpan gilayon. Patay man ang isa ka persona nga nagpanulong sang balay sang iya sining biktima diha sa may sa iya sining kontra sa Sitio Pangi, Barangay Carabalan, siyudad sang Himamaylan sa tong Telikdan nga adlaw. Ang napatay ginkilala kay Leonardo Alimaco, legal sa Pangidaron, kag pumuluyo sa Sitio Halandoon, Barangay Carabalan. Samtang ang tag-iya naman sa balay insulong, ginkilala naman kay David Mangana, 35 anyos, pumuluyo sa amuman nga barangay. Sa investigasyon sa Himamaylan na PNP, ang biktima ang nagpadulong ni sa balay sang suspetsado kaya paghangkat sang away kag ginpangguba pa ang pila ka porsyon sa balay. Nakakuha sang kaygunan si Mangana nga kaginlabo si Alimaco sa makapila ka beses nga gintunaan sa iya kamatayon. Nagsungka naman sa barangay Kagawad ang suspetsado kagaron preso na sa custodial facility sa Himamaylan PNP. Ginahibalo pa kung ano rason sa pagpanulong sang sining napatay. Naghilibio naman ang 75 anyos nga babae bangod wala inigin panugutan nga magbiyahe padulong sa Libertad Public Market agud nga magbaligya. Sunod kay Police Station 10 Commander Police Captain Armelin Vargas, wala gin pasakay sa mga pasahero nga salakyan si Ofelia Bigaza. Bangod nga ini ang senior citizen na kag nakahibalo na ang mga driver nga base sa mando kinahanglan nga mag-quarantine ang mga senior citizen. Dugang pa ni Vargas nakahibalo na ang mga drivers ang dapat nila himuon base sa mando ang ginpapanaog sa gobyerno. Una nga nagpadangat sang reklamo si Bigaza sa makapulisan, apang gilayon man nga gindala sa barangay hall sa barangay Handumanan. Sunod kay Bigaza ang pagbaligya sang plastic sa merkado, amo na gid lamang ang iya ginsaligan kag palangitaan agud may makao ng iya pamilya. Si Bigaza ang ginatagan sang barangay sang bulig agud may mabakal sang bugas kag ginbaklan man sang bulong sa baylo nga ini ang magsunod sa general community quarantine. Nagnubo naman ang kriminalidad sa probinsya sang Negros Occidental sa nagumpisa ang ining coronavirus disease o COVID-19. Sunod kay Lieutenant Colonel Adrian Acolyador, Officer in Charge ng Regional Operations Division sa PNP Region 6, mayara lamang sang isa o kung duha ka kaso nga nagluntad sa probinsya, kag malayo ini nga mga record sa normal nga sitwasyon. Duha pa ni Acolyador nagdiutay man ang aksidente sa dalanon. Wala man sang may nagpa-record sa kapulisan sa kaso nga pagpangawat o kung pagpang-hold up. Ang madamong subong amo ang wanted nga mga persona kag bypass operation sa din padaan gihapon nga natutukan sa mga otoridad. Nagalaom si Acolyador nga magabarayon ini nga katawhayan bisan nga wala na ang ining paandam kag pamahog sang COVID-19. Wanted person bypass karamihan mo ganyan lang wala namang halos incident it's focus trying natin halos nagnago. Si Lieutenant Colonel Adrian Acolyador. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Sa mga nagaproblema naman sa mga bukol nga dito po sa inyong alawas, sist man kung tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant, maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang imong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalla Nernais at tubalan sa gate sa Pagaong Sports Complex. Tabok sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag ang Santon Plus Herbal Capsule, pwede na ninyo ma-order online, mapadeliver sa inyo balay pagi sa www.kalusuganyan.ph o sa Kalusuganyan Facebook page.
Malacanang nag-apilar sa Kongreso ng hatagan special powers si Presidente Duterte para masolusyonan ang krisis sa COVID-19. Samtang Pilipinas, magabaton sang 3,000 ka test kits gikan sa Singapore. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Ko si Ninita Latumbo, taga San Isidro, La Paz. Sila isang doktor, si na kunong bukol ko sa ubaryan. Tinanglan, operahan gid ako ya kay si na. So, only sila isang manghud ko nga sa La Paz, tilawi ang Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2000. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation,
one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:22, detalye na sang mga balita nasyonal. Nag-apilar ang Malacanang sa Kongreso nga magdeklarar na sang national emergency, kagatagan sang special powers si Presidente Rodrigo Duterte para masolusyonan ang krisis nga dala sang COVID-19 sa pungsod. Sa sulat nga ginpadala kay Senate President Vicente Soto III ginapitsan Marso 21, 2020, ginpahayag ni Presidente Duterte ang kaimportansya sang gilayon nga pag-aproba sang hagna nga magatugot sa gobyerno nga temporaryo nga mag-take over o kung dumalahan ang operasyon sa mga privately owned nga public utilities kag negosyo. Ang ini nga hagna nga wala pa sang sponsor sa Kongreso sa karon ginapaabot nga matalakay sa special session karon nga adlaw Lunes nga ipatawag ni Presidente Duterte. Nakasaad rin nga mahatagan sa otoridad ang presidente nga temporaryo nga dumalahan ang operasyon sa anuman nga privately owned public utility kaangay sa hotels, public transportation kag telecommunication entities. Ang ini nga mga hotel gamiton temporaryo bilang ilistaran sa mga health workers, magaserbi nga quarantine center kon medical relief kag aid distribution centers, samtang ang public transportation amo ang magapasakay sa mga health emergency kag frontline personnel. Ang pag-take-over naman sa telecommunication entity sagud masiguro nga hindi ma-interrupt ang linya sang komunikasyon sa tunga sang gobyerno kag publiko. Ginpanginwala naman ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo ang report nga nagpangabay si Presidente Rodrigo Duterte sa Kongreso sang emergency powers agud masolusyonan ang krisis dala sa COVID-19 pandemic. Pagklaro ni Panelo na saad sa sulat nga ginpadala sa Kongreso kag pirmado sa Executive Secretary nga ang ginapangabay amo ang poder nga makapagwa sang urgent measures agud maimplementar ang national emergency kag hindi ang emergency powers. Ginpalayag naman ni Senate President Vicente Soto III nga hindi man ini matuod bangod base sa title sang hagna wala sang may nabutang nga emergency powers. Natalana subong adlaw Marso 23 magapatigan sa special session ang Kongreso agud magpasar sang hagna nga magapanugot kay Duterte nga mag-realign sang pondo gikan sa available budget agud makabulig hatag solusyon sa mga Pilipino nga apektado sang COVID-19. Magabato ng Pilipinas ang 3,000 ka COVID-19 test kits halin sa Singapore. Suno kay Foreign Affairs Secretary Dorel Jr., magluwas sa test kit may hatag man isa ka thermal sa cycler o kon PCR machine nga gamiton para sa scientific research and diagnostic medicine. Base sa records ng Department of Health, 380 na ang kaso sa nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas nga may 25 nga patay kag 17 nga naka-recover. Duha man niloksin nga sa piyak sa pagsaka sang kaso sa COVID-19 sa pungsod, ang gobyerno sa Pilipinas hindi makapatigan sang mass testing bangod sa kakulang sang test kits. Ang China una nga nag-donate sang 100,000 ka test kits kay iban pa nga supply samtang ang Estados Unidos naghatag sang 139 milyones pesos sa Pilipinas agud suporta sa response operations sa Pilipinas batok sa COVID-19. Wala ginbaton sa hospital ang isa ka 37 anyos nga lalaki gikan sa syudad sang Mandaluyong sa piyak nga nagpositibo ini sa COVID-19. Sunod sa pasyente ginpahayag sa pila ka mga hospital nga iya ginkatuan nga wala na sila sang lugar para sa panibag-o nga pasyente. Dugang pa madamo sa hospital nga madamo sang kwarto nga available apang wala sang para sa COVID-19 patient. Naibaluan nagpositibo ang mga pasyente sa Marso 13 apan na-confine matapos ang 2 ka adlaw matapos ginbaton siya sang San Juan Medical Center. Masobra 500 ka mga staff sa University of Santo Tomas Hospital ang ginpaidalom sa quarantine matapos na-expose sa positive cases ng COVID-19. Sa pahayag sa UST Hospital, naapektuhan ang ilang operasyon bangod naka-quarantine ang 530 nila ka staff. Wala sang personal protective equipment ka iban ang nagatrabaho sa Gwa sang Luzon.
Naebaluan sa 530 ginalakipan ini sa mga consultants, residents, nurses kag aides kay iban diri ang itakabig nga patients under investigation samtang iba naman ang ginpapauli. Sunod sa administrasyon sa hospital, naabisuhan ng ibang nga staff kag trainees nga mag-obserbar sa skeletal duty agud mapunan ang kakulang sang ilang nga mga staff. Pila naman ka mga health workers o healthcare workers sa St. Jude Family Hospital sa Los Baños, Laguna ang pilitan nga magsuksok sang improvised nga personal o personal protective equipment gamit ang mga trash bags bangod na ubusan na sang supply. Sunod sa report, ang mga medical workers ang hospital ang naghimo na lang sang ilang PPE bangod wala na sila sang may mabaklan. Nag-usar man sila sang yellow nga plastic bags nga ginatabon sa ilaulo kamot kag tiil agud maproteksyonan ang ila kaugalingon batok sa COVID-19. Samtang sulod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, may mga nag-donate na sang PPE para sa mga frontliners sang Pilipinas. Nagapilar ang Malacanang sa Kongreso kung nadugan naton nga balita nasyonal. Ipahagi naman sa text kag online technologies ang kamarang pagboto sa inadusok nga hangna agud ma-address ang epekto nga nadulot sang COVID-19 sa Pilipinas. Magapatigayon sa special session karon nga adlaw ang Kamara agud talakayon ang pangabay ni Presidente Rodrigo Duterte nga hatagan siya sa otoridad para sa realignment sa pondo bilang sabat sa COVID-19 situation apa ang pagboto sa pila ka mamalida pa ipahagi sa instant messaging. Base sa notisya, hinatag sa mga mamalida, 20 lamang ka miyembro ang panugutan nga magatambong sa personal sa special session agud ma-obserbar ang social distancing samtang ang iban ginapangabay nga mag-intra pagi sa telecommunications kag online technologies. Ang 20 ka miyembro nga magatambong sa sesyon ang padalaan sang notisya ka magahalin sa tanan nga major parties kalakip na ang party list kag minority blocks subong man halin sa Luzon, Visayas kag Mindanao. Nag-deploy ang Philippine Navy kag Philippine Coast Guard sang task group agud magpatigan sang maritime patrol sa baybayin sang Manila. May kang tanan sa nagapadaan nga Luzon-wide enhanced community quarantine. Sa press release isa ka task group batok sa COVID-19 sa pagpanguna sa Naval Task Group National Capital Region nga tuyo ma-intercept kag mabalabagan ang pagsulod kag pagwa sa mga commercial passenger watercraft pakadto kagikan sa baybayon sang Manila Bay. Ini ang kabahin man sa guidelines sa enhanced community quarantine kundi ginsuspende ang tanan nga sea travels pasulod kag pagwa sa Luzon. Ginpasiguro naman sa Philippine Coast Guard sa publiko nga padayon lang ang delivery sa mga cargo sa piyak sang ginpatuman nga enhanced community quarantine sa Luzon. Sa public briefing, ginpahayag ni PCG spokesperson Commodore Arman Balilo, ilang ginasunod ang abiso sa Interagency Task Force for COVID-19, agud padayon lang ang delivery sa mga essential o importante nga mga supplies. Sunod pa kay Balilo, kaangay sa land travels, naga-set up man tinapatuman sila sang checkpoints sa mga baybayon, agud ma-monitor ang mga entry kag exit points para sa publiko. Kag sa katapusan nga balita national, ginanunsyo kahapon Domingo ang Office of the Vice President nga maghahatag ini sang libre nga dormitory para sa mga COVID-19 frontliners bangod sang ginapatuman nga Luzon-wide enhanced community quarantine. Sa Facebook post, ginpahayag sang OVP nga akomodasyon bukas para sa tanan nga health workers, medical practitioners kag iban pa nga frontliners kag isang security guard kag COVID-19 program volunteers. Ginklaro man sang OVP nga ang dormitoryo ang first come, first served basis. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay si media, ang mighty C naman, ang alkaline nga vitamin C, naga-edukar, naga-balanse, kag nagapabakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kag ang mighty C, ang alkaline nga vitamin C, marami maningan, antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule nga pwede na ma-order online sa www.kalusuganyan.ph o sa Kalusuganyan Facebook page. Inyong ipamatihan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.